komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Tres minutos nakaligas sa tag na alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat na mayong hapon na naman. Yari kita sa Pisa 3 ang Oktubre tuwig 2020. Number 3, number 3. Ikatatlong adlaw kagauna nga Sabado sang ikanapulo nga bulan sa nga tuwig 2020. Maskara fever kuntani. Kung wala sang COVID-19. Sa gihapon bangian kaga abnormal ang senaryo sa probinsya kaga surad sa Bacolod. Apang amat-amat man nga nabatsagan ang pagtahaw sa nga problema ako sa pag-ayo sa mga tao nga inigo sining COVID-19. Madamo na sa mga nagbalik nga aktibidad kagahulag sa nga mga tao. Ang ginaproblema lamang subong kaya daw mapalubod la solbaron. Amo ang gutom kapuraot kag kapigaduhon. Tuban ka iwat sa nga kwarta subong. Kung nagainit ang panahon dala sa nga sidlak sa iniharing adlaw, ay nagadulom naman. Ganaw galom ang wallet kag bulsa sang tagsa-tagsa. Nagluwas lamang sa mga nagabutata ang bulsa kag wallet. Damo sa gihapon sa mga negosyo kag establishmento ang serado, labi na ang mga hotel kag kalan-an. Kalibot kamo sa Bacolod, damo hotel nga serado gihapon subong ang naluuyan na tunda among ila sa mga empleyado kay komo serado, way magtrabaho ila sa empleyado. May pila pa sa mga hotels ganit diri sa Bacolod nga way pa mabayaran sang OWA. Sadtong pag tener quarantine plus nga nagabagabalik ang mga returning residents. Ting uwa mag-aksyon ako man. Ngati basta gobyerno ganing proseso, mahulat ka sa pila ka bulan kung kaysa kalabutan pa tinuig. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Balbalon ta ng mga nagapaguna nagabaga nga mga balita. Una kita sabahin sa nga balita lokal. Balaligyaan motorsiklo kag spare parts ang motorsiklo. Motorcycle dealer ginsulod sa mga kawatan. Pwede mamatawag ang mga hold-uppers. Ginkuhaan sang 18,000 pesos subong lamang hapon. Una sa balita, una sa aksyon. Amaneng ginasiling benta sa nga siling motorcycle dealer. Shadow pagdaan subong ka ninit kag kadyutay sa nga ila sa customer. O may ara kita mga ka-aksyon, may utod kita. Hindi, tani utod guro ya. Lain ang ila sa paminsaron mo. May mga tao, may mga tinugaya ng sunod sa pinsar nila kung paano magkakwarta sa labing madali nga pamaagi. Amo ni natabo makakasusubong lamang nga hapon. Ang mga persona na gamit sa motorsiklo ginatawag nga riding in tandem. Ginusoy nila unang dalan sa San Sebastian na Mabini. Nagsulod sa Balaligyaan, ginatawag nga motor trade.
Ang motor trade magka-aksyon amtang niskilid lamang sandalan sa Lacson. Ano ba lang dalang sa Lacson how? Isa ini sa duwa ka mga national highways diri sa Bacolod. Nga kung amo ni oras so nagasinumbali na ding mga salakyan mga ka-aksyon. May ara Japon ya grabing guts no sa nga ila sa di kaisog. Sa bagay ti kung amo ning imo sa di gawi kung magpadala ka sa imo sa kakulba, maunahan ka sa kakulba mo kasi imbes nga madayon planyo kung yung balain, presuhan dangatan mo kung may ara ka sang kuba sa imo sa dughan. Dumiritso ining mga persona maka-aksyon sa cashier, kinuha ang kwartayn sigida, nagpalagyo maka-aksyon ting kapulisan naton subong, ara nagausisa na, nagahibalaw kung bala diin ang direksyon palagyo sa to mga hold-uppers. Agin alerto naman nato sa mga back-up police stations, kabay pa nga di madugayan kahit kung malabutan karon sa kagabihon, gaway pagid sa nga mulibiyura, mali naton basi kung ato nasagwa sa iban nga banwa o kung syudad. Nagpalalagyo ini mga hold-uppers nga panibag-on naman nga krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Ang balantayan man nakabalo kamo sa balatian sa Bacolod. Kakon mayara ka na isang krimen nga magluntad pareho sa ring pagpa-hold up mga ka-aksyon. Sunod sa nga pila kaadlaw o pila kasmana, may masunod na ba na? Kundi na badakpan ng mga hold-uppers ni, basilin ni sila nga wala man. Way man tabarakpan, lano taliwat, mga hold-up taliwat. Kaya ba ng balantayan, dapat di papadugayan, dapat pagpangdakpon ka pa sa kaangid. Kaso ini mga naghimo sang krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Nano ang galabing ulihing investigasyon sa ato sa kapulisan aton balikan. Pagiba sa patrol with action dyan. Nauna nagplastar initial, sanitali sa balita kaina. Ano pagkadiba sa balita maka-aksyon Negros Occidental Bacolod. Napalibutan sa gihapon sang kasubo. Lango sa pagtaliwan sa isa ka bantog nga personalidad sa patagsang politika. Una sa balita, una sa aksyon. Alfredo Marañon Jr. ang ngalan o kung ginatuwag nga 02. Nagtaliwan sa itong Webes ang gabi edad 84 bangod sa komplikasyon. Ang sunod sang sagay nga iyagin tawhan. Halos taran nga pumuluyo nagakasubo. Ang lubong sang anay gobernador buwas na sa hapon dito sa may surad bansang sagay. Ang mga tao hinatagan man sang higayon para makalantaw sa haya ni Marañon. Sa sulod sang simbahan nga may health protocol nga tumanon ang public viewing nga ginatuwag subong nga Sabado ginpatigayon na mga oras man maka-aksyon nga naginhimo nga disinfection sa sulod sa simbahan. Ang lubong sa Musuleyo sa pamilya Marañon sa Barangay Rizal angin pribado galing ang paggalubong buwas nga adlaw para lamang sa pamilya kag mga suod nga abyan sa politika ang pwede nga makasaksi makatambong buwas sa hapon. Una sa balita, una sa aksyon. Dugay-dugay mamaka-aksyon nga na-assign kita sa Kapitolyo daho. Siguro mga sobra na isa kadekada nga na-assign kita bilang Capitol Beat Reporter. Isang nagasugod si Alfredo Marañon Jr. bilang gobernador. Ara ng kahit nga daan na-assign dira sa Kapitolyo. Di mga sulusobra man maka-aksyon mga walaw mga katuig. Ang pag-inopdaray namon ni Governor Marañon dira sa bahin sa Kapitolyo. Kabati, Capitol Beat Reporter kita. Kada schedule sang press conference, si Governor Marañon aton sini na atubang. Isa man sa may mabilin nga mayo nga legasiya diri sa Negros Occidental. Pareho man tos magulang yaba lang nga gobernador man sa Negros Occidental nga siya the late Governor Joseph Marañon. Alas 5:11 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nagalungo, nagapamatok, no maning hambal sang mga manubaligya sa mga dalagko nga merkado sa Bacolod. Hambal nila no kami sa COVID-19 swab testing. Amo ni pagkuha sang specimen sa mga market vendors sang Central, Libertad, kag Burgos. Ginapamatukan nila. Mga vendors nagprotesta, nagsinggitan dala ang bagting sang bagay nga magatugas ang gahod. Doala noise barazki na mo. May isa ka tiglawas nila nga nagahambal sa trompa.
Pagkatapos sabal sa trumpa, imbis palakpak, bagting-bagting sang taklob kakaldero kag arinula. Una sa balita, una sa aksyon. Ang tinutuyo sila para lamang ipabalo sa syudad na hindi sila luyag sang swab-swab nga ni. Kuntani ang unang schedule subong nga Sabado, Oktubre 3 kuntani. Pero bangod sa hakulang sang preparasyon gin-idog-idog sa sunod nga Sabado, Oktubre 10, ang kanamuon sang kuwaan sang swab abinyo kon pila 2,000 ka mga tao. Pero ang pamangkot diri mandatory gid bala kung voluntaryo ay kung voluntaryo sa 2,000 guro basi pulo 20 kon 50 lang da ang mapakwa sang swab mga aksyon bangod kalabaran nga mga tao subong magluwas sa kinakulbaan nga magpositibo daw nagaduda pagani sang resulta. Di bla kamo nagaduda ba kamo sang resulta ay. Aksidente lang na bungguan sa dalan, gindala sa ospital, ginkuhaan swab pagkaaga positive. Una sa balita, una sa aksyon. Nakakadis, nakastiguan sa Bacolod, gindala sa Cadiz Hospital, ginkuhaan sang swab positive. Di ba lang magdudas na? Ang pasalig mga kaaksyon nagasilingan kung makuhaan na sang swab ang ining mga market vendors. Pwede na yun makabalik-baligya sila. Samtang nagahulat sa resulta. Parang subo-subo di samtang nagahulat ka sa resulta. Ang resulta ay pagwa kuno matapos ang 24 oras mo sa lingon isa lamang kaadlaw. Kung magpositibo ang matabo, yung vendor kwaon da saya sa rin nga balalagyaan. Kwaon pasakyon sa ambulansya dalon sa isolation area. Ang contact tracing himuon gid na. Sinong nakatapusan niya istorya, pating pamilyaya, i-contact trace na kuhaan ba na swab. Amo na ang ginakakulbaan sila mga market vendors ni. Amo ning ginalikawan nila. Bangod kun magpositibo, dugang ila penitensya, wala nakita, quarantine pa, pating ila pamilya apektado. Kaling kay kumbasihan mo, part ini sang kampanya sang gobyerno para nga matap na ini COVID-19 ti. Kung ang isa ka tinuga nga may COVID-19 gali nga kagaw na, hindi giman dapat nga maghala ka tener ka granda di, kundi paayuhon ina siya. Ang problema kay daw amo na siling naton, damo sa kaduda subong sa resulta siling COVID-19 gani. Initaran mag-aksyon nga rason sa mga market vendors sugo inisang wala liwan kundi sang kapigaduhon. Ang tinutuyo nila na magkabaligya sila para makaganar. Tikot bantat baligya nila sinong masagol sila sa di pamilya. Ang gidarantaw lamang sa sari nga palatuntunan sa 2,000 nga swab piho bisan labos bato. Piho gina nga mayara gina sa mga magpositibo daw sa 2,000, di bla? Mayara gina bisan ilabo, bisan di pas bato, bisan labo nyo sa salsalon ng konsimento. May mapositibo gina daw kung nabuso mo na 2,000. May ara gidaw. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang City Legal Office nagtukod sa komitiba nga magatutok sa investigasyon angos sa nagluntad nga pag dinagoso kapag inutok sa mga tao sa NGC nagligad na itong adlaw to. Aga pa mag-aksyon linibo ng tao gagwa ara sa sagwa sa NGC. Kay gusto mga ayo sa ayuda paagi sa DSSD, why gid to mapreparahan mo? Nagbinasulay pa to ka mag-rasang gin suspitsuhan gid akusahan pa to nga grupo ko no. Kaamo nag-inganyo kag naghambal sa mga kadto to nga kadto kamo to kung may ayuda to. Galing proseso galiya siyen nagkutani, tiyang siya nagimo to sobra libo. PCLO, si City Legal Office, may investigasyon sin-o-ayahan ang sa likod siri kung tuod gid man nga may nagsabotahe. Una sa balita, una sa aksyon. Aryawa, monohon ko lang ang balita dito sa Iloilo Iloilo, tanay. Yung Iloilo, pareho man naton nga may Ilonggo mo. Ineng brown out la, Tedres Bacolod kaga Negros Occidental, uso ba ning brownout bisan may COVID-19? Ang brownout hindi ni malikawan. Dito sa Iloilo makaksyon may pinasahi to nga hitabo angot sa brownout.
Isa masami mag-action aton mabatian nga kung may brownout, reklamo, pamuyayaw sa mga tawo, nagahulat ka nagasinggitan. Pero sa Iloilo mag-action sa Banwa sang New Lucena, may poste to aksong alubar. Poste sang Iloilo Electric Cooperative, Elecobla. Ang poste, jotayan na lang, matumba. Di daw, ay lang, no? Kakatabog man na ni. Dili sa aton, damo sang poste nga katumba na gani, ginapabayaan man lang. Dahilay na ginapabayaan man lang. E dito sa Iloilo, jotayan na lang matumba tong poste, kay ang rason, gintapas sa isa katao, gin-report ubog. Una sa balita, una sa aksyon. Kita ka na sang kahoy blanang ang ginatapas gamit ang wasay. Amo nang inimo sa tawo nga hubog. Sa gilid sandalan, di ang poste sang iliko ni laban-laban amo ni sang kahoy nga eucalyptus ni bla mo nang sa straight. Kung sa mga liog pa maka-aksyon nagahabil-habil na lang. Agi gadya sang hindi man to guro binangon kundi wasay gid to. Pariyo gid sa isa ka kahoy. Kitang-kita gid kun paano kaunon kag look abon sa wasay mo. Kung binangon si dalom nga bahin ning kahoy niyo. Ang rason maka-aksyon ti ginapatihan way na sang iban kaakig sang hubog kay nag-burn out. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya ran gulpir na yung patay man. Kaya wan kawasay blagag apson to rin kahoy blaw postigli na eh. Una sa balita, una sa... Pinasahi nga balita, no? Bago lang ko nekbati balita, amo ni mo poste. Gintapas ang hubog. Bagod na akig kaya ng brown out. Ayo. Alas 5:19, standby sa patrol. Sa National Isalanga, DepEd handang-handa na sa pabukas ang klase sa mga pampublikong eskwelahan sa Lunes, Oktubre 5. Oktubre 5 ba? Oktubre 5. Ang hambal ni Undersecretary Diosdado San Antonio subong nga Sabado, nagsiling nga nagapati sila nga handang-handa na sila. Handa bala sa mga problema nga magsug-alaw sa inyo? Pangon sigurado nga may ara sa mga tuhaw gid nga mga isyu kag kabudlayan dala sa ring COVID-19 pandemic. Ang school year 2020-2021 nag-ausar subong sang combination sang methods halin sa online classes kag printed learning modules magamit man sang TV kag radio. Ang gasaling sang DepEd nationwide 59% sa mga estudyante magamit sang printed module. 20% ang online. 20% offline digital. Ang TV kag radio mangin supplemental para mag-blended ang learning sa ibang nga lugar. Ang balantayan diri mo ni. Basi mamaguhan ang mga estudyante hindi lang nga ibasi tanan-tanan mamaguhan gini. Kag basi dasig matag-an bla imbes nga magtuon ang atupagon, pagtuon ang atupagon ang unod sang ila sa nga pinsar ML. Di bla ini ganay Facebook, chat, TikTok. Ay hindi ba layo matabo mo na kay nga amadol ang tuwan di ba pilak bulan no? Pilak ka bulan ang tener sa mga estudyante sa mga kabataan sa buong sila sa nga puruyan. Pero ang problema ko ng ginikanan, tao sa sining hagada maka-aksyon, dako na rin papel sang tagsa-tagsa ka mga guardians o kon ginikanan. Galing kang problema nakita na tundi ko ng ginikanan dahil sunog gani maka-isrot sa ila sa ulbrahon para makabakal sang kalanon, di paano nila mabantayan ang ila sa nga bata man? Bantayan tali pag sigurado damo gini sa mga ritiruhaw ng mga problema. Sa pabukas sa ring klase, bisan pag ginasiling sa DepEd, nga silang handang-handa na. Siyempre, pakagat lang eh. Alang-alang mo sila karoon maghambal ng hindi kami handa. 5:21, Action Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Sa lawang tayo sige na observation report sa ato sa ring patrol, dala ng pagpapasiplat nila sa dalagan sang trapiko with Action Jan. Action Jan, yung hapon please kabin.
Madulong nga kalangitan ang maeksperiensyahan sa aton nga motorista nga nagarambiyong sa dalanon sa nagilamang hapon. Ang galo magsunma pero tinagid nagtripo na sa langit kag dumagundak ang madamol nga ulan sining hapon akson mar. Amo naton nga biso sa aton nga mga aksyon tanan. Ilabi na ang papauri para sa tagsa ka mapuloyan nagaulat sa madipasay nga jeepney o kon magabiyahe ati karon nga pon nga magprepare gid sang tagsa ninyo ka proteksyon sa kalawasan, payong kapote, kalo, jacket kag iban pa. Lamang hindi matamaan kung mabasa no sa nga mahimo pagbunok sa ulan sining hapon o kon karon man nga gabi mga kaakson. Pero kung dalagan sa trapiko ang aton pagamalan ang kalabanan sa mga salakyan sa dalanon na napasiga na sila tagsa ka mga suga no mga lights tubang abi maksyon kikibin ato mga street light din pa andar naman kay di madulom na ang halos naton nga madalanon sa palibot sa syudad do pasado pa ng alas 5 sa hapon mga kaakson. Moderate to heavy ang dalagan sa trapiko may experience sa mga motorista nga naglabay diri sa area sang Lacson. Ang patro karon live kita mismo nag-report sa ginsangan sa Dalang Rosario Lacson kag siling hapon kaangay man moderate to heavy ang traffic situation siling hapon pero at least importante lamang tayo yung biyahe sa mga motorista wala man nagapinunsok kag wala din nagatugugas ang tuman kabugat kadalagan sa trapiko karon nga hapon. Ang norte nga bahin sa syudad sa paglambiyong sang patrol makabit nga light to moderate man ang traffic situation. Ang pinakaulaing advisory sa Magdalena Traffic Authority Office ang mabulbugat nga traffic ang ma-experiensyahan kung sila nag-revise sa Samburi Road Maka-Aksyon. Bangod sa karabuon sa masarangkian nga ang direksyon padununote nga bahin sa syudad ma-experiensyahan ang mahina nga movement sa mga salangkian gama mismo sa musina nga lugar. Ang ato abiso sa mga motorista sa gihapon nagapabilin mahimo ka mo makalabay dili sa may Santo Niño Stop Maka-Aksyon sa Dalan San Juan sakop sa area sa Barangay 12 and then kung direction man padurog norte nga bahin sa syudad kung luwas sa Metro Bacolod sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental mahimo ka mo makalabay dira sa San Juan. Pero suyo ninyo padurong area sa Barangay Banago kaya paglabot dira sa may ilagi na tawag na puno Banago pwede ka mo kaliko pato o Maka-Aksyon doing sa area naman sa Barangay Bata o kung sa may Banga Pepsi Maka-Aksyon agot malikawan nga kamo magutok sa kabugato sa dalagan sa trapiko sa area sang Dalan Lacson Maka-Aksyon. Ang Circumferential Road sining hapon nagsuplan man sa moderate to heavy nga dalagan sa trapiko Maka-Aksyon ilabi na ang Burgos Circumferential Road padulong man diri sa area sa Las Palmas Subdivision intersection point palusot sa may Banga Kuri. Karon nga hapon tuman kanamo sa mga pribado nga salakyan nga aton masiklatan nga nagrambiyong ko naglabay sa mga mismo nga lugar. Kung aton kituan ang pinakamadalag ko nga merkado publika sa palibot sa syudad ang patrol aton gintutukan ang Libertad Public Market sining hapon nagadagsa ang pinakamabubalakal nga gingadto pamakan sila tagsa ka kinahanglan kung preparasyon box na daw Maka-Aksyon kumusarado ang tatlo ka madalag ko nga mga merkado sa adlaw sang Domingo para ingi sa disinfection Maka-Aksyon. May report kita rin dito kayo nga nag-ibaluan labi na diri sa area sang Bagsakan dualos ang pila ka mga ninit o kung ka mga hindi ginamon abundant ka mga ulutanon ang duga ka ubos na dira mismo sa may Bagsakan sa Libertad Public Market pero pila ka magkararuton pila dira kami ka mga panakot sa madulutoon damo ko sigapon sang available dira amo na nagaling damo gid taho may ara especially sa may Bagsakan tong kaisa hindi malikawan nga ila malapas ang ginatawag na social o physical distancing. Importante lang ang pantay sa Japon ang aton nga mga otoridad at na mga kapulisan nga ginpantang sa police station number 6 sa mga mismo nga lugar. Ang patrol kung kailangan nagbalik kita sa area diri mismo sa tubang sa motor train isa ka dealer sa mga motor diri mismo sa area sa Ginsangan San Sebastian Lacson Maka-Aksyon. Ang update sa diri nga nagluntad nga hold up sining hapon batayan sa Maka-Aksyon o sa tiyon kay makapagwa na sa office ng investigasyon ng kapulisan sa police station number 1 sa pagpanguna ni Police Major Jovel Serel. Ang mga pinakang sitwasyon sa palibot sang syudad nagtulot talitin ng Maka-Aksyon sa gihapon nagalapado ang galo makita naton pero dito sa subabahin sa probinsya do kasanag pa sang panahon Maka-Aksyon base mahimo bladri lang la sa Metro Bacolod o kung sa norte nga bahin sa probinsya amo ning medyo magulugal umon ang aton man nga panahon. Amo sining nga panyempo kalabanan sa aton may ligid maghigop sa mainit nga kape pero kung kape aton pagabalan ng isimple lang ang aton gina-endorse sa inyo Maka-Aksyon
sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Try ko kit ino. Okay, dari kita sa first batch sa atos ring mga nagaboritor sa live stream. Toto Bea Jonathan, good afternoon. Marilyn Abarte, good PM Max Marlon, God bless po. Salamat. Mary Jane Mendoza. Si Blood Rain Contreras, mayong hapon idol, Anchorman, Tamyaw lang Cody Sarwas, Capiz, Barangay Duran, Dumalag. Ang family Forigay kag Contreras family, idol ko gid ang Action Radio Bacolod, bisan ari ko di Sarwa. Salamat. Jen Owisher, good afternoon from Singapore. Live stream, God bless, keep safe always. Salamat Jen. Merly Dolido Magal Iyanes, good PM Action Marlon. Marivic Treyes, hi Mar, good PM, kamusta taga Bacolod dyan? Daw hindi mayong taga-Bacolod kaya nagasuprer sa gihapon sa COVID-19 pandemic. Lucia Banjola, Ateliano, good PM Action na Marlon, gabonitor kami di sa Tangob. Kabarangay ko sa mga taga-barangay Tangob da, kamusta ka ba da? No? Barangay Tangob, ang akong barangay nga natauhan. Salamat Lucia Bandiola Ateliano. Hinubaya Clarito Ruben na maulanon gahapon Sir Marlon diri sa Don Salvador Benedicto. Din ka ba sa Don Salvador man? Base ko makalagaw ko na bala, no? May mga Hinovea family da sa Banwa sa Morsa, may mga Hinovea family man da. Base ko makapit-apit ka sa parente ta, no? Si Von Boyser, salamat Dan sharing, happy weekend. Si Heaven, good afternoon. Si Heaven, taga Barangay Tangob, Maria. Tomas Bronyola, Action Marlon, good afternoon. Monitor Region Pearl Alhis. Melvin Peñafiel, good PM Action Mar. JR Mainit Region, mayong hapon Action Mar, nagabonitor from temporary place and Renan Aloro Rico, mayong hapon Action Marlon, kag sa Energy Fans Club. Monitor kami di sa Sitio Kabungbungan sa Barangay Sag-ang, La Castillana. Thank you. Keep safe. God bless. 6th District Board Member Jeffrey Tubula. Good afternoon. Mayor Pedro Zayco sa Kabankalar. Mayong hapon. Leia Younger Esquivel. Good afternoon. Action Marlon. Monitor from Talisay. Keep safe. Rose Guevara. Hello. Kay Hambalya. Hi. Kundi. Hello. Salamat. Eno Novea. Good noon. Action Marlon. Monitor kami. Minda. Damin Minda. Good afternoon. Action Mar. Nga daw kadako gid nga question mark ang ginhimo dira sa Bacolod, dari sa Pilipinas daw Bacolod ginhibo sila. Ano gid bala? Monitor kami dari sa Kawayan, Negros Occidental. Question mark amo nang palamang kotanon sa Bacolod doon. No. Rofi Lebron, good PM Maxomar, listening her from Talok Bago City with Samuel and Jan Basel Perez. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon ng Samarlon, always monitor dari sa may Riyadh, Saudi Arabia. Keep safe and God bless sa tanan. Helen Montaño, mayong hapon ng Samarlon. Melchor Baroca Rubines, mayong hapon sa Marlon, monitor ko sa Hinubaan, si Hinubaan Mayor Ernesto Estrao, no? Amigo ta nga alkalde dara sa Banwa sa Hinubaan. Enteng Bivoso, good afternoon sa Marlon. Gabaritor ko di sa may Silin Homes. Si Vida Abaw, hi, good PM, hello. Elizabeth Malakagambala, good afternoon sa Marlon, monitor from East Home 1, keep safe and God bless. Alexa Fuentes, salamat kid. Si Yvonne, Sir Marlon Paliog ko, great sa friend ko, Dilia Sabino Simon, sang Germany, gapamatigin siya si mo. Hello Dilia Sabino Simon, hello. Alex Fuentes, happy weekend si mo. Be safe. Salamat Alex Fuentes, salamat kid, alas 5:31. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa mga luyag la magsaksi sa sininghaya ni former Governor Alfredo Marañon Jr. kamati sa nasilintara normal nga po sitwasyon naton diri sa Pilipinas. Ang mga haya ni sang mga haya sa puloy-an may dapat protokol nga sundon di ka mo makapalawig tubdob lang 3 ka adlaw. No? Ti ika-3 ka adlaw buwas nga adlaw ti manang schedule sang lubong na insigida. Ay kung why ni COVID-19, lawig-lawig pakuntani ni, damo pakuntani ng mga Negrosanon, luyag din magkanto dito, personal sa may Sakay City,
para nga maghatag man sang katapusan nga respeto sa nagtaliwan nga si Governor Alfredo Marañon Jr. sa edad nga 84 anyos, no? May edad man si si 02. Kabuas kadlaw dulong na ni siya sa katapusan yang nga palhuwayan sa ila sa nga family mausoleo dara sa may barangay Rizal, no? Sa may syudad sang Silay. May public viewing man kay nasang agag subong nga hapon na. May schedule nga disinfection ta isa ka oras. Kamanti sa nasalinta na COVID-19 kinahanglan i-disinfect ang lugar bagod man ang lugar ti sari-sari ang mga tao ang sulod mo kag lantaw man sang haya dara ni Governor Alfredo Marañon Jr. Ang Sagay City mayara sang official FB page ining I Love Sagay. May mga videos sila nga post dira. Pwede ka mo dira makalantaw sang umpisa sa pag-abot kahapon sang hapon sang bangkay sang anay gobernador tubtob sa pagsulod sa simbahan sang St. Joseph the Parish. Ang sitwasyon sang sulod sang simbahan sang inisang ginhaya umpisa kahapon mga kaaksyon. Ti alos tarang nga mga alkalde, no? Dari sa Negros Occidental, ang iya sa nga mga naging kaupod sadto sa Kamara House of Representatives kamanti naglawig manis pagserbisyo bilang kongresista sang ikadaw nga distrito sa Negros Occidental si Alfredo Marañon Jr. Antes na nag-mayor Sagay, vice mayor sa Sagay, kag antes nag-gobernador mga kaaksyon. Tiya may gadabat siya nagay man ang anay gobernador o galing kamanti natabo bilang mayara sang aksidente nga ano ni sa nakaslide sa sulod sang CR nila. Tiya mo to nga medyo tupa niya sa ding pilagkabahin dari sa may rib siya iyon. Nagbatsag sa kasakit kidala sa ospital kung mo kabanti may mga complication ng gadaan, may mga dabatsag ng balatian way makaya siguro sa ingles na lawas, no? Lubuas nga adlaw alas 2 lubong sang ana gobernador daraman sa maya suran sa Sagay nga among yesterday dutang natawhan. Alas 5:30 in Wavi Action Radio Philippine Standard Time. Antes na balikan ang ato sa ring patrol. Importante lang diwa. Shell Canio, good PM Boss Marlon, aslang ko kung mabiyahin na Iloilo, Tobacolod, Ngaroro or Fastcraft. I-check ko lang Shell Canio kay so far mga nagalalabot ng ligad to, mga LSIs na to. Mga locally stranded individuals to, no? Ang mga nagabot. Emmanuel Mera Flores Cuales, good afternoon, Nagsa Marlon, watching live sa Qatar. Alas 5:40 sa saring mataryon na balikan tarang ato sa ring patrol balon to bekon ano ang ulihi nga investigasyon sa ato sa ring mga kapulisan sa panibag-o na naman nga hold up. So far daw maning hold up incident sang naglala ang problema sang COVID-19 diri sa Bacolod mo. Di bla kay mga insidentes dala noon laka-laka diri sa Bacolod bagod man sang curfew hours nga ginda implementar. Subong jaho ay nasubong nga hapon ho. Intabo Manila kabanti bal amin nila guro may curfew. Isubong nila nga hapon nya ginhimo ining pag kuha sa benta sa motor trade dira sa may dalan sang Lacson. Una sa balita, una sa aksyon. Sa report sang patrol with Action Jan. Action Jan sa report please Kevin. Pasado las 3 ning hapon Action Mars sa ginsulod sang duwa ka mga suspetsado nga wala pa matumod sa gihapon sa pulisan ining isa ka motor dealer company diri sa ginsang ansang dalan San Sebastian Lacson sa may syudad man sang Bacolod. Ang motor dealer company na ini amo ni ang motor trade dealer nga tinamo man sa mga branches diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Sa pinakauling update nga ato nga natipon diri gikan sa area Action Mall kumusta ning matinion ongoing pa ang pag-review sa mga kapulisan sa Police Station number 1 sa pagpanguna ni Police Major Jovel Sedel sa CCTV camera o kung sa closed circuit television nga nakuha may moabi no kung nakita nila ang laragwayo kung nawong sila mga suspetsado nga nagsulod sa motor trade sa sang sila man ang nagpalagyo abi. Kaya ang sitwasyon diri sa lugar nga ato na ibaluan isa ka suspetsado nga nakasuksok sang helmet
plus may bonnet pagid sa sulod nga nagatabon abi sa surabot so hindi gid makitaan ang nagsulod didto sa may cashier area kang nagdeklarar nga hold up naging kuha action mar ang koleksyon nga nagabalor 18,000 pesos ga pagkakuha may upo din sa gali action mar nga isa ka lalaki nga nagaserve bilang lookout kag naga-standby sa gwa diri mismo kay sa gwa ni sang ilang opisina may ari diri action mar poste. Diri siya nagaulat sa may poste, kining lalaki nakasuksok man sang helmet, ang half helmet na nabala nga ang imot sura wala na yung shield action mar or wala gid close gid bilog nimo nga itsura pero nakabonet man sa gihapon. Ang natabo pagka nagsang positibo na nga nakuha na nilang kwarta, nagpalagyo ining duha ka mga suspect, ginlakat lang nila halin diri sa atubang sa opisina sa motor trade, nagliko sila para bukid nga area sang San Sebastian, Lacson. Dito gani action mar sa likod diri sa San Sebastian o kunala diri sa Bacolod sa Busabu, may ari din na poste man nga sa kilid sila balaligyan sang prutas. Dito gani action mar sa poste, ginbilin sa duha ka mga suspect ining motorsiklo nga ilagin sakyan. Kag sa nagdalagan ini papalagyo dito ni nagdiretso sa ilang motor kag nagasakay padulong ng bukid nga porsyon sang area sang dalan San Sebastian, Mabini. May naglagas pa rin sa ila galing tubtog lang sa mga almost 50 meters pang distansya, wala na nagpadayon. Kaya naibaluan sa mga personnel, no, mga trabahante mismo sa motor trade, nga may bitbit nga mga aromas luthang, inay mga hold-upper na sumal sa naging komentar nila ang krimen. 18,000 pesos koleksyon ini sa bilog nga daw sa motor trade, kay ti damo man of course, no, nga nagabayad. May imo, nagdamo sila branches, and that time, may mga aramas sila kliyente, pero pilang nahop lang action mar. Hindi ginamo sila kadamo. Ang problema pa diri, kay wala na tigli gwardya abi ang ilang talatapan ay establishmento kang mga kaiping pagid nga mga opisina o kon nga mga establishment section mar. Ang ilang nagitsubok na tinguan nga ma-review nila ang CCTV camera kay hopefully nga makilalaan ang mga suspetsado. Gipamangkot ba nato kung may plate number ang motor nagaduag sang pula according sa isa ka saksi nga wala nagpa-interview, wala lang nagpa-recorded interview pero nagatag sa to sa informasyon Raider nga pula ang ginasakyan sa mga suspect action mar. Una pala kuno ilan na ginasuspetsuhan mo nga do ka suspetsoso balasang duha ka mga lalaki kay dito sila nanaog sa may poste nagamat-amat lang sila lakat dili pakadto sa may motor trade. So mo pa ito gina-check ba sibla ining duha ka mga persona nakakadto na nga daan di po antes pa man lang makomentary ng krimen kay ila na nakitaan kundi madiretso mong kundi nila kwaon ang kwarta din sila madiretso. Yes, action mar, no? Napanilagan na nila guruan ay antes kaya pagsunod nila abot na nilang amoning cashier, arat na nabi sa cabinet ng kwarta, ginkuha na din ang kwarta, kag dumiretso palagyo. So manang isa karon gina-check para sa ato ng mga kapulisan, ongoing pa man ang investigasyon sa investigation department unit sang police station number 1. Sa pihak gabahin action mar, gin-abi-abi sang hanay sang mga negosyante sa syudad sa Bacolod, ang ginatawag nilang everlasting legacy nga ginbilin ni Anay Gobernador Alfredo Marañon Jr. diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ilagin pamatud-an kay ilagin mismo diri nga ginagrihan man nga ining si Marañon na wala labot nga isa ka politiko sa sobra na 6 ka dekada ginakabig paginila isa ka manguma mangud ang pinaka ginatutukan sini ang ginatawag nga organic farming kag ang negosyo sa patagabi sa pagsagot sa mga kasapatan kag iban nga mga mahimo mabaligya ako mga negosyoan action mar. According diri kay Mr. Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, mangod sa ginatawag nga isa sa mga emplo sa everlasting legacy nga ila diri gatubo damo ni mga educational scholarship programs nga ginpatukod ni Marañon para magatagan sa libre nga pag-eskwela ang mga estudyante diri sa probinsya sa Negros Occidental. Gintawag sa everlasting kag legacy bangod nga ang paghatag sa scholarship program ini makapekto tubtob sa masunod pagid nga mga henerasyon kag kay Carbon oras gani nga nakatrabaho ang isa kay estudyante nga ginpay eskwela sang gobyerno makapay-eskwela pag ini sa iban pagid nga niya nga mahimata action mar. Sa pagkabahin ni sa mandiri kag ginpasalamatan ni
Carbon kay Maranyon ang ilabi nga paguliktigid ni Maranyon sana sa mga negosyante kung sa rin damo gid sa mga negosyo, damo gid sa mga trabaho naging pasulod ining sa Maranyon diri sa probinsya sa Negros Occidental nga dako gid ang bulig sa turismo kag ekonomiya sa probinsya kag Ginsan Yogo kag Inadman sa tagsa ka mga pumuloy. Yari si Mr. Frank Carbon sa MBCCI. Una-una katag kami condolence sa pamilya, no? Sa pagtulong sa ato anay gobernador at pwesto Maranyon ganyan. Dalawa, nagtatrabaho kami kay gobernador malawig na mga tiyempo, no? Sila nila si Governor is hindi siya ng profession niya, bro, pero he is a farmer by heart. He is very true sa amon na pag-upot sa iya. Mga major media nga hindi po like ang kwan, ang house lemming club, sa Negros Club. Oo. Pot kami ka. Pot kami sa iya na handog sang baka. Industry complement na din sa sugar industry. Sumalabatian si Mr. Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Balik nagikan sa patrol at naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. La 5:48 ang iningabahin nila sa ato sa kaluan sang life extension. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa Vitamin. Okay, gamonitor si Alex Fuentes, salamat. Si Cel Canio, good PM, ask lang kung may biyahe. Okay, i-check na. Emmanuel Miraflores Aquales, watching live sa Qatar. Rexes Ungsud, mayong hapon sa Marlon, monitor ko di sa Pubs Gas Station, Barangay Dos Hermanas, Talisa City, God bless, landa, salamat. Bert Hirapusco Caraballo, mayong hapon sa Marlon, monitor kami di sa Hutuda, Handumaran. Harapan si Bert, okay, Hambalya, Bert Hirapusco, Hutuda, Handumaran, Hambalya. Ang sa Marlon, ang link sa Bacolod City, hindi namon mabuksan kay maparegister kami tani sa backtrack. Ang link, check ta na ba kay i-check ta na sa PIA Conbe sa bahin sa syudad. No? Kung anong problema. No? Steve Alindog, palabot na sa syudad. Steve Alindog, watching from Handumaran. Leyan Tadina, mayang hapon. Raimundo Villeza, Cell Monitor Live, Silay City. Dante Olorga de Mihilio, Pakitamyaw, Akon family sa Talisay. Bailon and Apohen family from Claudia Bailon, de Mihilio from Bukidnon, thanks. Rafael Caceres, girit ko lang Sunny Vergara, Charito Isidro Vergara, Jinx, kaga Braina Isidro Vergara, sang Old Escalante, stay safe lang always. Silidonia Santillan, good afternoon, Lacson Radio, monitor lang. Jen Oasis, sir, thank you so much. Salamat, Jen. Jose Mongcal, Toriliaga, monitor man.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, ang gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagbalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Watching from Barangay 35, Chris Vilma Treyes, Godem Gamanitor Man, sa Barangay, o kung sa East Home 3, Barangay Estefania, God bless. Problema sa high blood, diabetic. Ang sabat sa Espanyawan herbal capsule with mangosteen, ang milagroso ng kapsula, simple katawag sa aton ang maning manunggal. Masolusyon ang galing nito nga problema, plus kung nagapalang luyala, was industry tilawin panyawan herbal capsule with mangosteen. Damo na sa mga nagpapatuod.
Aragata kalibyo sa ila sa nga ikayang lawas ang Panyawan Herbal Capsule with Mangustin. Ang ibang nga balita way tamalabutan tutok karon sa aksyon na farming line las 7 tubto alas 9 with aksyon na Brian na Morden. Ang pinakabag o kag pinakapektibo naman nga herbal supplement ari ang Evergreen Herbal Capsule nga bulig limpyo Action reports after edition magabalik na naman sa Lunes. Magasunod na. Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman Action na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio.